Kay ang Ginoo nagapadungog isa ka amay paagi sa iyang mga anak kag nagaapin sang katarungan sang isa ka iloy labaw sa iyang mga anak nga lalaki nga nagtahod sa iyang amay, nagaangkon sang kapatawaran sang iyang mga sala, kay ang nagapadungog sang iya iloy kaangay, sang isan nga nagatipon sing manggad. Ang nagapatahod sa iya amay, magkalipay upod sa iya, pagulingon nga mga anak, kag pagpamatia siya. Sa adlaw nga sila magpangamuyo, ang nagapadungog sa iya amay, magabuhi sing malawi, siya nga nangabuli. Sa iya iloy, nagatuman sa Ginoo, nagaalagad siya sa iyang mga ginikanan. Subong sang iya, ginahimo sa Ginoo. Tahura ang imong amay sa pulong kag sa buhat, agod makabaton ka sang iyang bendisyon. Tungod kay ang bendisyon sang isa ka amay, nagapalig-on sang mga panimalay sang iyang mga kabataan. Sa baylo, ang pagmaldisyon sang isa ka iloy, nagarumpag sang ilang mga sadran. Hindi pag-ipaghambog ang kahoy anan na dangatan sang imo amay. Kay ang kahoy-an sa imong amay wala nagahatag sang kadungganan sa imo. Ang isa ka tawo may dungog kung ang iyang amay gipadunggan kag ang iloy nga wala ginahangad. Nagadala sing kaluy-an sa mga kabataan. Anak, kung tatapa ang imo amay sa iya katigulangon, kag hindi siya paugtasa, samtang siya nagakabuhi. Bisan nga wala